Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island Region. Ang amo ni kadulong sa inyo, kagyari natin ng mga top stories of the day. Today is June 27, 2025, Biyernes ngadlaw. 7 patay, 17 pilason sa mawadan sang preno ang mini dump truck sa Silay City nga may karga nga mga empleyado. Katubuhan nga apektado sang RSSI nga peste, naglabot na sa masobra 2,000 ka hektarya. 25 anyos sa Tuboso, patay sa pagpaniro. NPA nag-ako sa pagpatay sa biktima. Aktivista sa Negros Occidental, gin-aresto. Tag sa good vibes, manginaunta sa palapala sa Vito sa Sagay City. Kag kilalahon ang football team sang Trinity Christian School nga magakompete sa Thailand. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, gikan sa San Sebastian Cathedral, nagmarcha ang katapos ng civil society, youth groups, mga mangunguma, church leaders, kag mga youth padulong sa Kapitolyo Probinsyal. Ang People's March for Environmental Justice nagatuyo sa pagtib-ong sang luyag nga mga aksyonan nga ipatuman sa mga isyu nga nagalakip sa konflikto sa duta, coastal kag offshore mining, fossil fuel dependence kag kakulang sa transparency sa provincial decision making. Pag-abot sa Kapitolyo, sila ang personal nga gin-abi-abi ni Provincial Administrator Ray Fernando Diaz bilang talos ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson. Ilagin sabit kay Diaz ang People's Environment Agenda nga nagaunod sang ilang panawagan sa probinsya. Inikinagdaan sa 32 ka mga grupo. Nalakip sa ilang ginaduso ang pag-ban sa offshore mining kag destructive dredging kag pagpangapin sa small fisher folks kag pag-preserve sang 15 kilometers municipal waters. Yara man ang panawagan para sa just energy transition kag ang pag-phase out sang fossil fuel dependence, pagpangapin sang biodiversity kag indigenous land. Ilabi na ang nagakatabo karon nga palm oil plantation sa Candoni. Ginpatpat naman ni Diaz ang sa karon mga programa sa gobyerno probinsyal nga nagapangapin sa palibot nga nagalakip sa pag-reforest sa mga kadutaan kaangay sa Tambara sa Talisay City kag ang palabuton nga proyekto sakop sang kanlaon pagbakal sang 1st to 6th falls sa Mambukal para ma-preserve ini pati ang water systems. Bahin sa energy side, ginsiling Diaz mangin solar-powered ang building sang Kapitolyo Probinsyal. Nahambal natin kagina pagsugod naton nga we are not coming here to antagonize or tanagkadali para mag-away, no? Ang aton pagkat today is actually a proposal to offer and collaborate. No, kag ikaduwa, ang aton gani main nga panawagan pamatian ang kalibutan kag ang katawhan. No, gusto naton magpamatiay kita kag we exist in dialogue. And muna nga sa aton nga environment agenda, mayroon kita mga proposal and then ipasa na natin sa provincial government for their review if it is indeed within their power and if kaya nila obrahon. No? Ang aton nga sympathy is one and the same. Our thoughts, our hearts are in one place, no? And we join in this. No? But on the part naman sa provincial government, no, I'd like to take this opportunity to update you, no, sa aton nga gagmay efforts in our small ways. We've also been starting a lot of our environmental projects, no. Ang aton provincial government nagasigi na kaping-angot sa aton DNR requesting for areas nga gibiyahan sa national greening program nila nga i-adopta ron sa aton provincial government. Sa number 9, AI-powered traffic light kag bagong nga satellite market sa Victoria City ang ginpangbuksan. May 68 ka mga stall sa bagong nga satellite market kag ginbuksan sa Victoria City LGU sa Barangay 1. Nasunog sadto ang daan nga merkado nga nikitinguan sa syudad nga mapatindugan sa bago nga masaylohan nga lehitimo nga mga market vendors. Nagpasalamat naman si outgoing mayor kag karon Congressman-elect Javier Miguel Benitez sa suporta sa Negros Occidental Provincial Government nga napatuman ang dugang nga infrastructure project nga makabulig sa padayon nga pag-uswag sa syudad. Ginbuksan man sa mga city officials ang AI-powered traffic lights nga may camera integration sa crossing central malapit sa Osmeña Avenue kag biya sa Aquino Drive. Ginapaabot ni Mayor Javi
nga makabulig ang bago nga traffic light sa pagpahagan-hagan sa pagutok sang lakat sang trapiko kag pagpasiguro nga manginhilway ang dananon. Samtang ginapanindugan naman ni Benitez ang pagbukas o kung ginpangunahan naman ni Benitez ang pagbukas ng Sidlac Victorious Media Center sa Victorious Command and Evacuation Center. Ini ginakabig nga central hub para sa multimedia production kag communication. Sa number 8, mga BJMP facility sa Negros Island Region, ginpang inspeksyon. Gini sa isa inspeksyon sa bago nga pungko nga Regional Director sa Bureau of Jail Management and Penology sa Negros Island Region, ang mga prisuhan sa nagkalain-lain nga distrito, syudad kag banwa sa Negros Occidental, Negros Oriental kag Siquijor. Personal nga ginbisita ni Regional Director Jail Chief Superintendent Brendon Fulgencio ang mga presohan agud makit-an ang sitwasyon sa mga pasilidad pati na sa mga persons deprived of liberty nga yara sa sulod. Luyag ipasiguro sa bago nga pamunuan sa BJMP sa rehiyon nga nagasunod ang mga jail facilities sa standards sang ahensya, ilabi na sa seguridad, ikaayong lawas kag tawhanon nga kinamatarong sa mga PDL. Isa man ini katikang agud mahibaluan ang mga butang nga kinahanglan bag-ohon o kung pasanyugon sang tagdumalahan sang BJMP sa rehiyon. Sa number 7, kahandaan sang rescue kag health personnel sa Sagay City gintestingan. Gitakos kun handa gyud bala ang mga DRRM personnel kag health emergency response team sang City Health Office sang Sagay City sa pagrespondi sa mga real-life emergencies pagi sa simulation exercise kag gipatigayon sa Sagay City Plaza kainasang aga. May mga posible nga scenarios nga ginhimo kung sa diin kinahanglan respondihan sa mga rescue kag health personnel. Miara sang nag-assess sa mga pilason, naghatag sang first aid kag nagtransport sa mga pasyente. Kabahin ang CIMEX sa 4 ka adlaw nga basic life support and standard first aid training. Agud pa sa nyugon ang ikasarang kag kahandaan sa mga emergency responders sa tiun sa mga kalamidad, kaangay sang linog, sunog kag iban pa nga mga emerhensya. Sa number 6, arestado ang isa ka aktivista nga Negrense sa kaso angot sa terrorism financing. Gindakop sa Criminal Investigation and Detection Group si Felipe Levi Helie, ang anay advocacy staff sang paghidait sa Kauswagan Development Group kag volunteer sa Human Rights Advocate Group paagi sa warrant of arrest sunod sa kay Colonel Arwin Tadeo, ang CIDG NIR chief. Ang kaso may angot sa pagsupak sa Terrorism Financing Prevention and Suppression Act of 2012. Ang warrant ang inisyu ni Judge Cyril Regalado sa Iloilo City Regional Trial Court Branch 31 sa January 15, 2025. Ang piyansa, 200,000 pesos. Gisiling man sa CIDG nga arestado si Helie, iyan naman inigagit pahayag na siya ang nagsurrender para atubangon ang mga pato-pato nga mga kaso batok sa iya. Iyagin siling nga inosente siya sa kaso kag ini ang pagpangharas sa iya. Sa number 5, isa ka 25 anyos nga lalaki ang patay sa pagpaniro sa Banwa sang Tuboso. NPA nag-ako sa krimen. Gintiro sa ulo ug napatay ang 25 anyos nga lalaki sa sitio Toril, Barangay Bandila, Banwa sang Tuboso, Huwebes sang aga. Nagapungko sa guwas ang ilang balay ang biktima nga si alias Isagani upod ang iyang utod sang ginpalibutan sila sang 7 ka mga armado nga tawo. Isa sa mga sospek nagtiro sa biktima. Nagpalagyo mga sospek samtang nagapalupok sa ilang mga armas. Na-recover sa crime scene ang isa ka basiyo sa caliber 45 pistol kag 9mm pistol. Ginako sang Roslyn Jean Pelle Command sang New People's Army ang pagpanglutang. Sa isa ka statement, ilagit pahayag nga sila ang nagsilot kay Imalay nga sunod sa ila bangod sang kaso nga rape. Sa number 4, Bacolod LGU nagpasalig nga hindi mangin apektado ang operation sa Bacolod City Government Center sa natalanak nga pagtakop sa kontrata sa may kapin sa 3,900 ka mga job order sa Lunes nga adlaw.
Sa Hunyo 30, sang udto, magatapos ang kontrata sa mosobra sa 3,900 ka mga job order workers sa Bacolod City LGU. Pero ginapasiguro ni Secretary to the Mayor, Attorney Jose Martigo, nga hindi maapektuhan ang operation kag pagpalabot sang serbisyo sa syudad sa natalan nga transition sa tunga ng outgoing mayor kag karon Congressman-elect Albi Benitez kag incoming Mayor Greg Gasataya. Kabahin ini sang ginapasiguro sang natukod nga transition team. Gindugang ni Go nga mayara sang ginpang talana nga personnel kag focal person nga magaserbi sa tagsa ka mga city departments kag offices para mapadayon ang operation kag pagserbisyo sa mga nagatransaksyon sa opisina sa gobyerno. Gisiling ni incoming Mayor Gasataya nga magapagwa sila sang official announcement kung mayara gid man sa mga personnel kag tagpamuno sa mga city departments sa idalom sang iya pagpamuno. Kadamaan, nagaserbi sa nga city department head sa Bacolod City Government Center mga officer in charge ang status. Di man, kay ti ang aton yung mga existing JOs under kay Mayor Albi, kabalo man sila and clear man sa ila na until June 30, hindi ang duty nila. I don't think so nga may vacuum. Kay ti kung sa June 30, kag may ara iban nga sa June 30 nga maislan, ang mabulos gid man guro, makanto na iya sa June 30 pa lang for the turnover. Sa number 3, mass oath-taking kag inauguration ni incoming Congressman Albi Benitez kag Mayor Greg Gasataya natala na buwas nga adlaw. Masako ng pagpanghanda sang stage kag mga canopy tent sa Bacolod City Government Center nga gamiton sa natalana nga mass oath-taking sa elected city officials sa syudad. Mayorya diri katapos ang Asenso Bacolod nga ginapangunahan ni outgoing Mayor Albi Benitez. Ang alkalde magaserbi bilang congressman-elect sa Lone District ang magapamunumpa kay Barangay 18 o kung magapanumpa sa kay Barangay 18 punong Barangay Madeline Diaz. Hindi pa man napatod kung bala si DILG Secretary John Vic Remulla ang mag-administer sa pagpanumpa ni incoming Mayor Greg Gasataya. Gisiling ni Gasataya nga isa ka national government official ang naimbitahan niya sa oath-taking ceremony. Isa naman ka judge ang mag-administer sa oath ng Vice Mayor-elect Claudio Petevella kag napulo ka mga elected city councilors. Sa inaugurasyon, ginapaabot nga igapatpat sang incoming mayor ang iya priority projects para sa syudad. Sa number 2, operasyonal na ang disinfection vehicle nga pagagamiton sa Department of Agriculture sa pag-spray sa mga peste nga nagapanghalit karon sa mga katubuhan. Suno kay Engineer Jose Albert Barogo, ang DA Negros Island Region Director sang Huwebes, lamang natapos gamit ang disinfectant vehicle sa La Carlota, kag karon yara ini sa Cadiz City. Nakaschedule naman ang Sagay City sa Martes. Sa report ng Sugar Regulatory Administration, ang red striped soft-scale insect nga infestation sa mga katubuan ang naglabot na sa 1,980.4 ka hektarya sa Negros Occidental as of June 26. 18 ka mga area sa probinsya ang naigo sang RSSI. Dala na diri ang La Castellana, La Carlota, Pontevedra, Bagos City, Pulupandan, Murcia, Bacolod City, Talisay City, Don Salvador Benedicto, Ibimagalona, Silay City, Victoria City, Manapla, Cadiz, Toboso, Calatrava, Sagay kag Escalante City. Takip naman ang kahalitan sa iban nga mga katubuan sa Negros Oriental, Iloilo kag Capiz, masobra sa 2,000 hectares ang kabilugan sa karon nga naapektuhan sa amo nga peste. Damlag pa, ginhaylo ni SRA Administrator Pablo Luis Azcona ang tagsa ka mga LGU nga magdeklara sang state of calamity kung state of emergency bahin sa RSSI agud tumadasig man ang paghikot sang assistance sa mga natungdan. Suno kay Governor Eugenio C. Lacson, yara na ang desisyon sa tagsa ka LGU. Wala pa man subong sang LGU sa Negros Occidental nga nag-declare sang state of emergency o kung state of calamity bangod sang RSSI. Dito kami nag-umpisa sa La Carlota kay ang station, research station to nila na kitaan naman sang sang RSSI. So sang if I'm not mistaken sang Monday to namon gin-deploy pero natapos na sila kahapon. So amo na nga gin-transfer na namon sa Cadiz City kay may request man si Cadiz City. So, we will be having a meeting by Monday sa SRA. Nagpatawag man si Admin Azcona sang meeting. So dito na naman siguro ang pinaka-latest update nga makuha namon sa meeting nila.
Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Nagdangat na sa 7 ang patay, 17 ang pilason matapos mawadaan sang preno ang isa ka mini dump truck sang Silay City LGU nga may karga nga mga empleyado. Ang amo nga mga empleyado gikan sa isa ka tree planting activity. Yaring report. Nagnilapta sa dalan ang 5 ka mga bangkay sa mga pasahero sa mini dump truck sa may sitio San Juan, Barangay Gibalaon sa Silay City, pasado las 9:30 kainas ang aga. Ini matapos maglinabog sila gikan sa dump truck sang matumba ini. 24 ka mga persona ang sakay sa mini dump truck. 19 ang pirason gani ang mga ambulansya gikan sa mga kaiping nga mga lugar nagrespondi na para makarga sila tanan. Istorya ni Roda Bernardo nga nagaistar sa kilid lang sang dalan, nagapananum siya sa makabati nga may nagniragamak. Dugay-dugay, naglagabong na kag pagbalikid niya, nakita niya ang natumba nga mini dump truck. Garagamak, nabatian mo. Nag-ano ka una pagbatian mo may nagaragamak? Nag-ano na kami din na ganito. Kaya naglagbong na lang sa dayo. Naglagbong na din? Nakita na mo din. Pati din ang ano na mo, Diyos ko. Tama na, tawag kami din. Sang rescue. Sa diarang. tanawag ka mo. Ma'am, pagpanaog mo, ano una mo na tandri? Ara, ang iba napapahigat man sila dayon. Nagnilapta sa dalan ang mga dugoon nga mga pasahero. Nangayo na sila sang tabang. Sa report sang Silay City PNP, ang mini dump truck ang gikan sa tree planting activity karga ang mga empleyado sa syudad. Natapos na sila kag pabalik na kuntani sa city proper. Ang dalan papanaog daligdigon. Suno kay Barangay Kagawad Noel Dinosta sa ilang pagrespondi sa lugar sang insidente, na istorya pa niya ang driver sang mini dump truck. Suno sa iya, nawadaan sang preno ang salakyan. Naglikaw siya sa tuong nga side sang dalan kay banglid sa kilid. Nagsaylo siya sa piya kag hana kung tani nga itaklad ang salakyan pasaka sa sinigabungyod para magpondo. Pero ang isa lang kagoma ang nagsaka. Gani natumba ang mini dump truck. Istorya niyo ang driver, sir? Oo, istorya kami di kagini. Ano nga bali sa imo? Nawadaan sa preno. Tapos ano ginubraya sa nawadaan na preno? Hindi na makontrol kay siyempre hindi na maliso. Oo. Nagbunggo sa kami pangpang. Oo. So, siyempre lost control ka na. Naula din ka sa hero sa dalan. Damo kargaya, sir? Mga 20 plus. Dead on arrival sa ospital ang 5. May duha pagid nga mga nagkalamatay sa ospital, kag 17 tanan ang pinasun sa records ng PNP, kag iban sa ilayar sa kritikal nga kondisyon. Sa statement nga ginpagwa ni Mayor Judith Gallego, nagaupod siya sa kalisod sa pamilya sa mga napatay. Nag-coordinate sila sa PNP sa pag-usisa sa natabo nga trahedya. Suno kay Kagawad Dinosta, ginabisuhan nila ang mga nagakinadto sa mga resort sa ilang lugar nga i-check gid anay ang salakyan, pati na ang preno antes magbiyahe para makalikaw sa amo sini klase nga mga insidente. Mostly sa mga hindi ka familiar, ga-advise kami nga before i-check gid ang brake. And then pagpuli, check uli, dason, ang kambya, loger gid. Loger lang? Sa second gear, sa second muna. Hindi ka lang sila madulog ka, kwarta magsaka kaya hindi ka sarang. At least kung malos brake ka, may engine brake ka. Hindi matamaan ng kasayro mo o either ikaw man mismo nga driver. Temporaryo nga wala gipalabyan sa mga motorista ang dalan kay ina, pero matapos maklear ang dalan, amat-amat na sila nga ginpalabay. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kagyari naman anay pang pabalo namon sa inyo nga pang pag-good vibes, sini nga weekend. From sea to table, preska nga seafood gikan mismo sa baybay, pakadto sa lamesa. Ini para sigurado ka nga saboroso, mas mananit kag matilo ang imo ginakaon kag ang nagapreparar kag nagaatipan sa imo mga mananagat kag intagaan sang kay gayunan sang lokal nga panguluhan nga magpadalagan sang sininga pala-pala sa Vito sa Sagay City. Ini ang kantuan tak ang tilawantang ila pagkaon buwas sa tripping ni Romeng. Sa edad nga 11 anyos, tubtob 14 anyos, nangayaw na sila para mag-compete sa International Football Competition. Katapos sila sa Bacolod Trinity Christian School football team nga magahampang sa Thailand. Aton sila kilalahon sa isa naman ka episode sang Bida sang Liga sa Sunday at 9 a.m.
Shout out anay sa aton nga mga live viewers subong nga hapon si Ma'am Jubea Yap Janala. Isa ka maulanon nga hapon gikan sa Baguio City, Digicas Negros, mayong hapon Choy Ruming, mayong hapon sa imo ma'am. Si Kay Naparisio, good evening Choy Ruming. Pag-greet sa mga bata po si Melaya kag si Isabela. Melaya and Isabela, mayong hapon sa inyong duha. Si Ray Tuhaw, Tinyosan, mayong hapon Digicas Negros. Si Donde Lee Reynes, shout out watching here from Gainesville 1 Subdivision, mayong hapon Negros. Si Chona Evangelista Caredo, hello Digicas Negros watching from Singapore. Si Gerardo Marquez, mayong hapon Digicas Negros, Suki Gidya. Si Gloria Bantigay, good afternoon Digicast. Kag sa Roming Subaldo, happy weekend. Si Maricon Gamboa Hayashi, good evening Digicast. Si Romel Mahilong Galio, good afternoon Digicast. Watching with Mary Ann Villeta Galio and Jumel Delfin. Si Maricon Songkip Valed Torres, mayong hapon sa Roming, kag mayong hapon Negros Island Region, watching live from Fairview, Quezon City. Halong kita tanan sa aton nga pag-drive kundi makita makadto para sa weekend no. Tubtub sa Lunes, kagamuya itong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region sa buong adlaw, mayong hapon.